Sa Bulilao, Mandurriao, lalaking napahayag hubog nga nagamaneo sang motorsiklo. Nagtumpilak sa dalan. Naglabay nga doktor gilayon nga nagsapupo sa biktima. Si Rojimar Sucal dito nakatutok. Naghurayad sa dalan nga may dako nga pilas sa nawong kag iban pa nga parte sang lawas sang nadisgrasya nga natumba sa kaugalingon nga motorsiklo ang driver nga ini. Sa pahayag sa mga nakakita, halin sa diversion road ang biktima padulong sa Landoni Street. Apang pag-abot sa atubang sang barangay hall sang barangay Bulilao, Mandurriao, syudad sang Iloilo. Golpyada lang ini nga nagliko kag natumba. Dasdasig na daan sa dagan na blanang tibag o sa matumba nakatabok na daan ang taxi din nag-U-turn bla. Pag U-turn sa taxi din natumba sa dayon. Puway pa sa nabungguan sa taxi natumba sa daan. O dasig-dasig na daan sa dagan na daan bla. Golpe lang sa nagliko. Nakainom ang biktima nga posible rason sang iya pagkadisgrasya. Garubing kami no, gintaw lang man siya kakapod namon. Pag-abot namon niya kakayaon hindi siya. So gina first aid na sa ni doktor. Wala ko kilala ko sino nga doktor. So para ginamamangkot ba sa sinungalan niya basta gisabat. So guro igo kita kana kainom sa kanan. Maayo lang kay dalabayan ini sang isa ka wala nagpakilala nga doktor kag gindapatan sang first aid antes pa man nag-abot ang medical responder. Nakilala ang biktima nga si Polibert Balyarta nga tumandok sang Bilison Antique kag temporaryo nga nagatener sa barangay Barrio Obrero, Lapus. Gilayon niya gidala sa ospital ang biktima. Upod kay Cirilo Riduque, Rojimar Sucal dito, One Western Visayas.